Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition na karon nga adlaw Sabado, Pebrero 6, 2021. Nakita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Pag-inom kag pag-service sa makahulubong nga ilimnon sa mga kalanaan sa Bacolod, gintugutan sang EOC. Mga kaladtuan sa tion sa Valentine's Day, ipaidalom sa inspeksyon. Sa mga nagapanguna nga balita national, Presidente Duterte wala man nagapabor sa full implementation sang Child Car Seats Law. DILG kag UP i-review kag i-update ang 1992 Peace and Security Agreement. Kag sa aton balita international, Pfizer wala gindayon ang EUA application sa COVID-19 vaccine sa India. Sa aton balita sports, Durant kag Lebron nanguna sa fan votes sa Eastern kag Western para sa NBA All-Star Games. Sa aton balita entertainment, Angelica Panganiban nagpost sa bagong retrato kaupod ang boyfriend sini nga si Greg Homan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat
Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga nakatutok na sa aton nga Facebook Live. Sa kay Ma'am Homa Lumena, mayong gabi kay Ate Kim Eriman sa Banwa sang Morsha nga naga-monitor sa siniyang tinion. Sa kay Ma'am Suzette Alunan, good afternoon man. Kay Aksyon via Jonathan, mayong hapon lang, mayong gabi, gili pre. Mayong gabi lang gali Sa kay Sir Joval Trinidad, good evening. Okay. Matsag ko ano ni mo, ginaka-paste mo lang ni Sir Joval mo. Char lang. Sakay Sir Alex Montesa, mayong gabi man. Sakay, okay. Happy weekend sa imo, Sir Alex. Sakay Sir Alex Fuentes Pageda, mayong gabi man. Okay. Monitor from Barangay Vista Alegre. Miss Anyog lang ko sakpa ang mga abyanta, Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madred. Salamat. Sige, thank you so much man sa inyo yang pag monitor subong nga gabi. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening dira sa imo Ma'am, pasensya ka nagligad ay kagapon, wala ta ka nahingagaw. Kay Ma'am Rose Guevara kag kay Ma'am, ano gani iyang pangalan naman, kakalipat ko eh. But anyway, karon na, madumduman ko na. So kay Ma'am Donna Robles sa Prodigalidad, good evening Action and monitoring from San Diego, California. Kay Blanier Dibok, hello, mayong gabi family Kubid. Or check na ni pagbasa ko, sir. Or, sir, no? Be? Lalaki Kubid sa Hinigaran. Si Iglen Lastimoso, pakibati daw si Kuya Pepeng sa diin po, nagtagalog tapos nag-Ilonggo. Saan po ito, sir or ma'am? Iglen na Lastimoso? Sige, salamat. Sa kay May Mamar Oquindo, monitor lang kami diri sa Tangob. Sige, salamat. Sa kay Ma'am Maria Luisa Melos, good evening man. Sige, saliwat salamat sa inyo yang pag-monitor. Standby kita danay para sa aton local news. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12, kagaron sa rital na sa ngaton mga nagapangulang nga balita lokal. Gin kumpirmar ni MBCCI Chief Frank Carbon nga gin panugutan na sa Emergency Operations Center nga makaserbi na sa makahulubog nga ilimnon ang mga kalanaan sa Bacolod kangay sang hotel, restaurant kag mga karenderya. Sunog kay Carbon, pahanugutan las 6 tubtob las 9 ang gabi nga makainom ang 18 anyos pasaka ang edad apang istrikto nga ginapanumduman ang mga negosyante nga sa sulod gid lamang sang ila kalan-an kag indi magbutang sa mga extension nga lamisa sa higad sang dalan. Ginklaro man ni Carbon nga sa mga kalan-an gid lamang makaserbi sa makahulubog nga ilimnon kag indi sa mga videoke bar o kun balay ilimnan. Palayag pa sini nga nakasugtan sa ila pagsapol
nga hindi na pagdulaon ng las 11 tubtob sa 4 nga curfew. Sudo kay Carbon na talana nga maga-issue sang panibagong nga executive order si Bacolod City Mayor Evilio Bing Nardia may kang tanan sa ila nga naistoryahan. Ang record ban, i-allow ang aton nga hotel, restaurants, kag even karinderya na servisa o wine bilang elector between 6 lang bilang dinner lang bala. Okay, budlay man dugay mo lang yung sa adag pangadlaw, dugay mo lang na yung nagainom. Ang kabahin sa pagpahayag ni MBCCI President Frank Carbon. Sa dugang nga balita lokal, magapaligayon sang inspeksyon ang Bacolod Emergency Operations Center kung EOC, kaupod ang Bacolod Permits and Licensing Office sa mga hotel, lodging house, restaurant, bars, kaiban pa, antes ang Valentine's Day para masiguro nga masunod ang health protocols. Sudo kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, ang inspeksyon ang nag-umpisa na sa Biyernes nga adlaw kag magapadayon sa masunod nga semana. Dugang pa ni Sorongon, dapat ang mga establishmento nagatuman sa health protocol pareho sa pag-disinfect sa kada usar sa ilang kliyente, islan ang mga bedsheets sa pagbutang sang hand sanitizers, pag-establisar sang backtrack kag iban pa. Suno kay Sorongon, ilaman i-monitor kung paano kag ano ang ginusar nga disinfection sa sining mga lugar. Nagligad nga Enero, naglibot ang inspection team sang syudad sa mga malls, spa, hotel, call centers, flower shops, kag iban pa. Nanawagan naman si Surungon nga sa Valentine's Day, dapat magsunod sa minimum health protocol kung mayara sila sang gugma sa Bacolod kag sa ila pamilya. Especially now that we are anticipating the celebration of Valentine's, no? So we will be conducting an inspection of the different hotels diri sa aton sa syudad sang Bacolod, no? Kaya like for example, kung sa motel ikaw, dapat ang minimum health protocol at properly observed, no? Dapat may mga hand sanitizer sila or alcohol spray dira nga mga spray dira na available, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Ginapaabot ang pagsaka sa presyo sa bulak nga ginabaligya sa likod sa Bacolod Bay Center sa Pebrero 12 tubtob sa adlaw sang Valentine's Day. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Gina de la Serna, isa ka flower vendor, sa karon nagapabilin ang presyo sa bulak kag wala pa sang pagsaka. Apang sudok kay de la Serna, may ginapaabot sila nga supply sa bulak sa Manila o kun gikan sa Manila kag Baguio. Kag sa karon hindi pa may baluan kung may pagsaka sa presyo. Aminado si De La Serna nga naapektuhan ang pagbaligya sa bulak bangod man sa COVID-19 pandemic. Para kay De La Serna, importante ang paghatag sa bulak bisan isa o kun duha ka stick lamang para magpabutsyag o kun mapabutsyag ang pagpalangga sa isa ka tawo. Ang presyo sang moms ang nagabalor sang 50 pesos sa kada stick. Ang presyo naman sang Red Rose ay nagabalor sang 40 pesos ang kada stick. Ang Caribbean, 30 pesos. Kag Stargazer nga 500 pesos naman ang kada stick. Apang sunog kay De La Serna, pwede pa nga maayo ang presyo kung isa ka dosena ang pagabaklon. Sa dugang pang balita lokal, responsibilidad na sa gobyerno nasyonal kung paano ipasiguro nga hindi makasulod sa Pilipinas ang peke nga bakuna kontra COVID-19. Iniagin panayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa report agud sa China-made fake COVID-19 vaccines. Nagasalig ang gobernador nga hindi peke ang bakuna nga paggamiton sang local government units kung gobyerno sa ang mangin o kung gobyerno sa gobyerno ang mangin transaksyon. 27.5 milyones pesos ang ginpain nga pondo sa Negros Occidental para sa 100,000 ka doses nga COVID-19 vaccine halin sa AstraZeneca. Desyembre 2020 ang ginmando ni Justice Secretary Menardo Guevara sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ang report angod sa importasyon, pagbaligya kag distribusyon sa COVID-19 vaccines nga wala sang otoridad o kung wala makarehistro sa Food and Drug Administration. May 18 man ka mga persona ang ginaresto sa China bangod sa pagmanufacture kag pagbaligya sang peke nga bakuna kontra COVID-19. Nagpanguna ang syudad sa San Carlos nga may pinakadamo nga aktibo nga kaso sa COVID-19.
Sunod kay Provincial Incident Commander Dr. Zepart Gerhard Kailian, naglabot sa 28 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa syudad sa San Carlos, ginsundan sa syudad sa Silay nga may 12, kag syudad sa Escalante nga may 7. May haraman sang 5 ka aktibo nga kaso ang banwa sang Manapla, samtang tig-apat naman sa syudad sang Victorias kag banwa sang Ibi Magalona kag Tuboso. 3 ang na-record nga aktibo nga kaso sa banwa sang Calatrava, Kawayan, Pontevedra kag syudad sang Talisay. 2 naman sa syudad sang Cadiz, Sagay, Sipalay, banwa sang Hinigaran, Don Salvador Benedicto, La Carlota, Morsha, Moises Padilla kag Valladolid. Isa na lamang sa karon ang aktibo nga kaso sa banwa sang Hinubaan. Samtang wala sang aktibo nga kaso ang banwa sang San Enrique, Pulo Pandan, La Castellana, syudad sang Kabankalan, banwa sang Ilog, syudad sang Himamaylan, kag banwa sang Candoni. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa aton mga ka-aksyon, na pinaka-importante nga halungan gid naton ang aton ikaayong lawas. Agud marikawan ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal us. And welcome back diri sa aton pag Facebook Live greeting. Ay, si Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso. Good evening. Happy birthday ko no sa kay Joan Amoroso and sa cousin ko nga si Che Avancenia. Sige, madamot nga salamat Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, good evening man. Naga-monitor always. Salamat Ma'am Jean. Sa kay Sir Robert Roma, good evening man. Sa kay Leda Yamagishi, OMG, dumadami rin pala sa Negros. Oh yes ma'am, may aragid sa mga record pero hoping nga mag-amat-amat na nubo ang kaso sa COVID-19. Si Sir Eric Moyko, good evening man. Sa kay si Ma'am Leda, galit naga-monitor sa Tokyo, Japan. Thank you so much, Ma'am Leda. Sa kay George Gargasiran, nga naga-monitor. Good evening, Aksyon An, kag sa tanan, nga listeners sa Aksyon Radio. Salamat. Sa kay Ma'am Carol Montoya, good evening man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Please greet advance happy 19th birthday para kuno buwas sa iya nga hinablos nga si Jasmine Shire Brillantes. Thanks and stay safe. God bless. Salamat Ma'am Elizabeth Malaka Gamala kag advance happy birthday sa imo dira nga sa kay Jasmine Shire Brillantes. Sige, sa kay Ma'am Merly Dolido or babae, lalaki. Anyway, Merly Dolido Magallanes, good evening. Sige, salamat sa liwat sa inyong pag-monitor. Si Neriton Calabudocasito. Check to pagbasa ko. Good evening. Okay lang ko, Sir Robert Roma. Sekay. Ay, ara naman siya. Aksyon JM. May ara naman siya Aksyon JM mo. May sumusugpo naman diyan.
Well, anyways, thank you so much, Ged, sa mga nag-monitor sa aton yung mga members ng Energy Fans Club. Sa kay Sir Michael Sison. Good evening, dira sa imo, sir. Sino pag nada sila man? Ay, sa ilagaling nga president. Sa kay Dennis Tibor Goma, dira sa Banwa San Enrique. Sa ilang vice president, sa kay Regent Tan Villalon, dira sa Banwa Sang Manapla. Sa may Banwa naman sang Kawayan, ang ilang secretary, si Anthony Jones Havilio Ceblano, ang busy-busy teacher. Thank you so much, Ged. Kag syempre sa tanan, nga member man sang Energy Fans Club. Halong ka mo always, kag God bless. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman Sa aksyon! Kag saritari sa aton balita balita national, hindi pabor si Presidente Rodrigo Duterte nga i-implementar na ang Child Safety in Motor Vehicles Act bangod ang pungsod padayon nga nagatingwa agud malampuwasan ang economic impact nga nagindulot sang COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Senator Bongo ang reaksyon matapos ginpamangkot kung ano ang panindugan sa presidente sa nagkontrobersyal nga layi nga nagarequire sa mga kabataan edad 12 anyos papanaog nga mag-usar sang car seats. Suno sa senador, nagapati ang presidente nga hindi pa panahon agud i-implementar ang layi. Sa madumduman, ginpermahan ni Presidente Duterte ang layi sadtong Pebrero 2020. Wala naman ginpadayon sa Land Transportation Office ang full implementation kaginklaro nga magatutok sa information drive sa sulod sang 6 ka bulan antes nga magpangdakop o kung mag-issue sang ticket sa mga nagalapas. Plano sa Department of Interior and Local Government o kon DILG kag University of the Philippines o kon UP nga i-update ang ila 1992 Peace and Security Agreement matapos ang maid-id nga review sa ila 25 o kon 28 ka tuig nga kasugtanan. Sa statement, ginpahayag ni DILG Officer in Charge kag Undersecretary Bernardo Flores Jr. nga welcome development ang ila pagsapol sa mga opisyal sang UP bangod pareho nga ginkasugtan nga i-review ang 1992 agreement kag i-update para sa karon nga sitwasyon. Ginpasiguro naman sang DILG nga ang pag-review hindi makaapekto sa basic rights kag freedom of speech and assembly sang UP nga protektado sang konstitusyon. Nanawagan si Senator Leila de Lima sa Kongreso nga imbestigahan ang report nga pagnubo sa Passport Revolving Fund o kon PRF sa Department of Foreign Affairs nga gintigana para sa pagpaayos ng passporting consular services kay iban pa. Una dirigin pahayag ni DFA Secretary Teodoro Locsin sa Enero 20 sa isa ka Twitter post nga nadula ang bilog nga PRF sa DFA kay naglabot sa 388 milyones sa pesos ang balaran sa Apo Production Unit ang passport printing contractor sa pungsod. Suno kay Dilima, dapat mapatahag kundi nagkadto ang pondo bangod para ini sa interes sang publiko. Sa katapusan nga balita national, ginhingyo ni Senator Grace Poe sa Interagency Task Force nga balikan ang direktiba angot sa pagsuksok sang antivirus mask sa mga magpamilya bisan pa sa sulod sang ila mga salakyan. Sunod kay Poe, kaladlawan kag wala sang pulos ay napaminsaran sang IATF. Dugang pa sang senadora nga ang kagalingon nga salakyan amo ang extension sa puloy-an tubtub nga wala sang iban nga may magsakay diri, mahimo siya magkabig nga private bubble. Una sa balita, una sa aksyon!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdali na itayo.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Kag sa detalye sa aton balita international, ginbaw isang Pfizer ang application sini sa India para sa Emergency Use Authorization kon EUA angot sa gin-develop nga COVID-19 vaccine kaupod ang BioNTech sa Germany. Giniwa ang desisyon matapos makigsapol sang Pfizer sa drug regulators sa India kahapon. Base sa nanging deliberasyon, madamo sa ginpangayo nga dugang nga impormasyon ang drug regulator. Dason nga gindesisyonan nga i-withdraw ang ila application. Sa piyag kamahin, ginpasiguro naman sang Pfizer nga nagapadayon ng pagpaigangod sini sa pungsod in kaso nga mapasa sini ang dugang nga impormasyon nga kinahanglan sang India sa oras nga mangin available na ini sa palaabuton. Kag sa aton balita sports, nanguna sa boto sa mga basketball fans sa Sunday Brooklyn Nets forward Kevin Durant kag Los Angeles Lakers star nga si LeBron James para sa NBA All-Star Game. Ginanunsyo sang liga nga si Durant nakatipo na sa mas sobra 2.3 million votes sa Eastern Conference. Sa Western Conference naman, nanguna si LeBron nga may mas sobra sa 2.2 million votes. Ang iban pang mga front court sa botohan nga makaupo ni James amo ang Serbian center nga si Nikola Jokic sang Denver, Kawhi Leonard sang Los Angeles Clippers kag si Anthony Davis sang Lakers. Ang Golden State Warriors sa point guard nga si Stephen Curry, Dallas Mavericks guard nga si Luka Doncic sang Slovenia kag Portland Trail Blazers Damian Lillard ay nagabugis naman sa Eastern Conference magluwas kay Durant amo ang two-time reigning NBA Most Valuable Player nga si Giannis Antetokounmpo sang Greece, Cameroonian big man nga si Joel Embiid sang Philadelphia 76ers, si Jason Tatum sang Boston, Bradley Beal sang Washington Wizards, Kyrie Irving sang Brooklyn Nets kag ang teammate nga si James Harden. Kag sa aton balita entertainment, manami ang yuhom sang aktres nga si Angelica Panganiban kag ang non-showbiz boyfriend sini nga si Greg Homan. Base man sa litrato nga gin-post ni Angelica sa Instagram nga kuha sa Subic Bay. Ini ang unang nga litrato nga klaro ang couple sa couple picture nila kag makilala nga si Greg ang nobyo sang aktres. Si Greg mo nagapanagiya sang kompanya nga nagadesenyo, nagahimo, nagabaligya kag nagaparanta sa mga sakayan kag watercraft sa Subic. Kaupod man sang duwa ang ila ginahupdan nga ido nga giningatlan sa Roxy. Sa balita, sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Pebrero 6, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon